Age doesn't matter. Permita mabatian. Kaangay lang nga mabaton sang tanan. Pero sa matuod-tuod, hindi ka makaluwas sa mapanghusga nga mga mata sang kadamaan. Realidad nga kabudlay tubangon kag bag-ohon. Kagini magahangkat sang relasyon. Kag depende na lang kung ini inyong nga duha mapanindugan o talikdan na lang. Magadaog bala ang tumalagsahon lang nga paghigugmaanay o makadto na lang sa wala. Bibo, tawga ako kay Lady G. Una sa tanan, isa ka maayong hapon sa imutag palamati. Bibo, daw ka awkward man no, nga magkuya ako sa imo. Kay obviously, sa pagtanaw ko, mas magulang gid ako katama sa imo. In short, 50 anyos na si Lady G. Pero wag ka, Bibo. Sexy mama ako, ha? Joke lang, ina. Pero sa matuod lang, hindi halata nga 50 years old na ako, ah. May dating, kaghambal ganit nila, may asim pa. Amo lang na galing, laon. Wala abi may nagpatol kag nagpangisog mga sawa sa akon. Akoon ko, Bibo. Mataas adto ang standard ko pag-abot sa mga lalaki. Basta gani hindi kapasar sa taste ko, why gid ako yan naga-entertain. Kag ang mayor nga rason, siguro, nga naglaon ako. Kay you know naman, basta matuon sa magulang. Ginuna ko ang obligasyon ko sa pamilya ko kag pagbulig sa parents ko. Nagbulig pa eskwela sa mga manghud ko. Hasta nga kadasig lang sang tinuig. Why na ako ya makadumdum sang gugma-gugma nga tawag? Dawa ay sa buot ko ina sadto. Take note, Bibo, sadto. Maski makahuluya man, pero akuon ko. Kundi ako yan nagtigulang, dito ko yan nagdinalaga, kaghin kilig-kilig. Gani later, mabalaan mo gid ina ang mga nagkalatabo sa akon. Bitinon ko anay kadali, Bibo. Kagklaroon ko lang, hindi man nga siling nga wala gid ako ya kaagi sang love life. May mga ara man sadto, pero wala nag-work ato tanan. Sa pagpadayon ko, nag-manage ako o mahambalta. Sa laligan ako sang Tagiya sang isa ka grocery store nga ginaobrahan ko sa isa ka banwa. Hindi ko na pagpangalanan pa kay base may maningad pa diri sa ako na obrahan ang mga marites sa palibot. Balaan mo naman siguro, Bibo, kung ano ang ginamin ko, ah. Bibo, may isa ka hitabo nga mahambal ko nga nagbutang sa akon sa iskandalo tungod sa ginsudlan ko nga sitwasyon. Kag medyo naapektuhan man ako kay hindi ako sanay sini nga mga gamo. Kapin pa ang rason, lalaki. Sa wala kong gina-expectar nga maabot pagali sa point
nga magpitik-pitik pa ang akon heart. Kag gusto pa tani maghingagaw last trip sini pag-abot sa gugba. Kay ti, sino lang bala ang hindi gusto nga kuntani? May makaupod ka man sa kabuhi mo hasta magtigulang kita. Oo, Bibo, nagsulod ako sa isa ka relasyon sa amuni nga edad. Kag hindi ini basta-basta lang nga relasyon. May isa ako ka tinawo kag kaupdanan sadto nga daw nakapukaw sang akon nagakatulog nga tagipusoon. Bunyagan ta siya kay Junjun para daw mabagay gid sa iya edad. Pero hindi niya ina matuod nga pangalan. Yes, Bibo. Bagets pa si Junjun. Mas bata siya sa akon sang 3 kapilo. 21 anyos pa lang siya. Balaan mo sa ulubrahan namon, medyo damo-damo man kami, kay medyo may kadakuon man ini nga groserihan. Isa si Junjun sa mga lalaki nga mga obreros namon. Masaligan sa obra, kag kadidikado. Mapisan nga bata. Kaguo, idugang ko nga may hitsura. Pero syempre, way manukiya sang pakisina sang una Kay wala man ako yasang kung ano nga nabatyagan. Laon gani di bala, Bibo? Ugaling kay ang panugod sinitanan sang mga nagkalatabo sa amon. Kay di ba ako dalaga? Sala. Laon gali, Bibo. Baw, ang mga kaupdanan namon nga mga dungol. Kay syempre, masabad ako permi ba? Palasita kag palapangakig ako. Especially kung wala mga stocks sa istante. Kag makita ko nga tinanga lang sila kag wala may ginaobra. Ang natuipan sadto sa mga upod namon para mapahipos ako. Abaw, hala nila ako sinunlog kay Junjun. Nga kuno, Junjun, pangaluyagi na bala si Ma'am G, kay kulang lang na sa pagpalangga kag inspirasyon. Amo na permi nila ginasunlog nga kulang kuno ako sa pagpalangga kag inspirasyon, Bibo. Kag halos adlaw-adlaw tuod, amo na ang ginaopisyon nila. Si Junjun naman, daw nagapasakay man. Kay ti syempre, hindi man ako abi tipo sa nga ma'am nila nga daw hindi ma-reach. Kabalo ka, daw barkadahay lang kami sa amon ulubrahan tanan. Puro dungol Hasta nga nagsigi-sigi ina ang pagsinunlog nila sa amon ni Junjun. Bibo, abi mo, nag-abot bala sa point nga ambot kung ginseryoso gid ba ni Junjun. O basi man kung gintripan niya lang ako. Naga-message siya sa akon sa text kag mangin sa messenger. Kag ako naman, kay ti wala man sang ulubrahon gid pagkatapos sang panihapon kag hana magtulog. Mga amo na oras nga naga-chat siya sa akon perme. Ako naman niya, nagapasakay man Nagsugod siya pang bulatik nga kuno kagwapa sa akon.
sexy, kag hot. Mapati ko ay han? Abaw, ako pa bala, bibo? Patulan ko man ang mga bulatik niya. Hasta nga halos gakaabutan na kami perme sang kaagahon ka nagay chat lang. Nagsigi-sigi ina. Kagamuman ang mga sinunlog sa amon sa mga katrabaho namon sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Nan-ari na di kita, bibo. Hala, nag-abot na ang waay ko gina-expectar. Daw nagpitik-pitik na ang akong dughan, haw. Nabatyagan ko nga nag-amat-amat na porma si Junjun. Basta nga daw nahulog naman ang buot ko sa iya. Madugay man ha, hindi ako ya easy to get. Kay ti, laon gani ako, di bla, bibo? Kagdugang ko sa pagsaysay, bibo. Si Junjun nagbakas pagid. Kag nahalata na sa mga upod namon, nga daw may something kuno sa amon. Sus, sino bala maglaom nga amo na ini ang akon panimuot kag edad. Dira pa ako ya, magugma-gugma. Isa ka adlaw sadto. Wala pa ni pandemic nga tiyempo. Nag-birthday ang isa namon ka katrabaho. Kag nagplano sila nga mag-overnight sa isa ka beach resort. Kag hala nila kasunlog si Junjun nga hagada bala si ma'am. Ikaw lang na makapaupod sa iya. Kay man, hindi ako mag-upod sa ila. Ginasugo ni Joven si Junjun. Kay ti, una na ako nga naghambal kay Tintin ang may birthday nga hindi ako mag-upod. Ti syempre, gina-expect ko nga mamilit si Junjun sa akon, bibo. Wala man ako dayon sadto naghuo. Hasta nga pagkagabi, nag-message siya sa akon nga maupod kuno ako dapat. Kag nagapakitluoy siya kay para kuno maka-enjoy man ako kag kami man maka-ili-istorya kag makabanding sa grupo. Sus, papilit-pilit si lola mo kag syempre nagpasugot man ako. Kag naglakat ako matuod upod sa ila. Pagkatapos yapon sa mga dala namon nga mga foods, nag-inom-inom sila. Hasta nga ang iban nga girls nag-shot-shot man. Pati ako napilitan. Tupaday kami ni Junjun sadto nga time, bibo. Kag oops, do may something unusual nga sweetness nga ginahimo niya sa akon. Komportable naman kami sa mga upod namon kay ti ilaman gani ini pakulo. Hasta, bibo, nga nangin touchy katama si Junjun. Nagaagbay-agbay na siya sa akon. Nagakupo-kupo. Kag may time man nga nagasandig-sandig siya sang ulo niya sa akon nga abaga. Kag ako naman, ginapabayaan ko lang siya. Siguro tungod kay do naigo naman kami sang ginainom namon. Kag huo, bibo, hindi ko na ma-deny nga may feelings naman ako sa iya. Daw naging komportable naman ako sa amon mga hulag sadto nga tion. Hasta nga may nagpangisog nga nagpamangkot sang mga ginapakita namon sa mga upod namon. Namangkot ang isa namon kaupod kung kami na bala kag ano ang real score sa amon. Sabat ko dayon, wala
Di pwede mangin sweet how? Tropa ha? Pero nagsabat man si Junjun Gilayon. Hambal niya, pre, nobya ko na ni si ma'am. Nakibot ako, pero wala man ako nakapangakig pa. Daw feel ko pagani ang hinambal niya. Nagpadayon ang amon nga pagtagay-tagay. Kag daw ka natural na lang sa amon ni Junjun ang tanan nga mga hulag namon sadto nga tion. Mahambal mo nga naga-pa-PDA kami, kag kagulpiyada lang sang tanan. Siguro nakibot man ang mga kaupdanan namon. Pero siyempre, komportable naman kami sa isa kag isa. Kay tungod siguro sa halos nga do gabi-gabi man kami nga naga-chat kag naga-istoryahanay. Ambot nga do hindi ako kapamalibad sang mga time nga ato. Basta do kamag-an sa pamatsyag ko. Naga-holding hands kami. Ginahalukan niya akon kamot. Kag nagakupo-kupo siya sa akon. Nga do angay bala nga magnubyahanay kami. Hasta nga nagdalom ang gabi bibo. Kag pila na namon ka mga upod ang nagtulog naman. Kag duha na lang sila nga nagatagay ni Joven. Ako yan naguntat na inom. Kay naghambal ako sa ila nga nagasakit na ang ulo ko. Pero ara lang ko gyapon upod sa ila. Kag tupaday gyapon kami ni Junjun. Hasta nga nanghagad si Junjun nga maglakat-lakat kuno kami lapit sa dagat. Ginkuha niya ang tuwalya nga ginapamandong ko that time. Kaginhapin sa balas. Naghambal niya sa akon. Dali, pungko diho. Medyo malayo na sa cottage nga amon ginarintahan ang amon ginpwestuhan. Medyo madulom dito nga part. Ambal ko sa iya, maano kita diri, katugnaw sang hangin. Nagsabat siya, para masolo ta ka. Hasta nga, may mga ginapang obra na siya, nga hindi ko mapunggan. Ginkuha niya ang akon kamot, kag ginahalok-halukan. Kag hambal niya, gusto ta ka Ma'am G, kag sabay halok sa akon bibo. Gani wala ako makapreparar. Maski nagulpihan ako, pero daw nagapaabot na ako sa mga masunod nga mga matabo. Amo man siguro nga daw hindi ako kapamalibad sa mga ginapanghimo niya sa akon. Mahambal ko bibo nga mas nangin intimate pagid ang mga dason nga hitabo sa amon, pero hindi ako makapamatok. Daw kaangay bala nga hindi ko siya gusto nga maguntat sang ginaobra niya sa akon. Ambot, pero amoyad to nga time. Daw kaiba sang pamatyagan ko. Nga, wala ako pa ma-eksperyensyahan sa bilog ko nga kabuhi bilang babae. Basta kusa na lang ako nga nagasunod sa ginadikta sang akon balatyagon. Kag subong man si Junjun. Natapos ang gabi sa amon ni Junjun nga wala na klaro ang tanan. Kung makaya bala namon panindugan ang amon ginsudlan, ano bala ang estado namon after sang natabo? Nagpadayon ang amon affair o matawag mo bala ini nga relasyon kay wala man sang kami kag wala kami sang kaangtanan pa. Hasta nga nagsigi-sigi na ang amon likom nga pagtabo-tabo kag pagbulong sang amon mga mainit nga balatyagon. Sa una, kay do ka normal man lang sa amon ang pag-intindihanay. Kag siguro sa akon hindi naman big deal kay syempre sa isip-isip ko lang,
Bata pa na siya yaya, kag hindi man siguro siya sincero. Kag ang sala ko lang, nagapadala-dala ako. Sa edad ko nga ini, madesider siya ihan sa akon, bibo. Diri na nagsugod ang tanan nga iskandalo. Likom sa akon, may nobya siya gali, luwas sa akon. Kag nakahibalo man sini ang iya nga mga close nga mga katrabaho man namon. Kaginlikom nila initanan sa akon. Baw isa sadto ka bes, may isa ka babae nga nagasinggitan kag nagaiskandalo sa sulod sang amon ulubrahan. Nabatian ko lang sa malayo nga ginapangita niya ang akon pangalan. Sa tunga time, daw makupos ako sa kahuya sa mga ginapangbuyan niya nga akusasyon sa akon. Sa amon ni Junjun. Nga kesyo malam na kuno ako kag nagpatol sa iya nobyo. Kahuluya katama kag kabastos sa mga ginapangwakal sang iya nga girlfriend. Sang nahibaluan niya siguro nga ako ang babae ni Junjun. Aba, ana niya ako nga surusuhon kag ganiton kun tani. Grabe ang yaw-yaw niya sa akon, bibo. Kag tungod sa sobrang kahuya ko, bibo, nagdalagan ako pakadto sa likod sa amon nga mga bulutangan sa mga stocks. Nagwala na ako sang nahimo pa, kundi ang maghilibion na lang tungod nahuya gid ako katama. Naglipas man lang ang adlaw nga ato, bibo, pero halos wala na ako sang maipakita pa nga itsura sa akon mga kaupod. Kay ti, ang iban sadto lang man nga time nakabalo parte sa amon ni Junjun. Pati gani ang tag-iya sang amon ginaobrahan. Nakibot man, kagbalaan mo naman ang mga tao, bibo. Piyesta na para sa ila kung may lilibakon kag ginaiskandalo. Damo sausawero kag mga sausawera pero hindi ko sila mabasol. Kay kabalo man ako sang nangin kakulangan ko. Yes, akuon ko. Nag-expect man ako nga somehow seryosohon ako ni Junjun. Waay gid ako nagalaom nga may commitment siya. Nga maski bata pa siya katama kaysa sa akon, kaya niya ako nga panindugan kag ang tinutuyo niya sa akon. Pero nagsala ako. Wala diri natapos ang amon iskandalo. Ginadala pa sang babae sa social media kag mas nagdamo pagid ang mapanghusga nga kuno tigulang na ako pero manug-agaw kag manuguba sang relasyon. Sa tuod lang, bibo, hindi naman nila kinahanglan nga bastuson kay pamukha sa akon ina. Kay balaan ko man kung diin ako malugar. Para sa akon, ginsunod ko man lang ang nabatyag ko. Kag hindi man sala ang maghigugma, maski ako nga may edad na. Wala naman sang rason kung ipakigbato ko pa ang amon ginsudlan nga ini. Kag isa pa, wala man sang kaklaruhan sa amon ang tanan. Kag si Junjun, waay man gani sang ginhimo para makahambal ako nga may bili ang tanan sa amon. Naghalin naman siya gani sa trabaho. Nasakitan ako pero wala man ako sang pagbasol sa akon kaugalingon. Paghinulsol hoo may ara. Dako, bibo, ang akon nga paghinulsol. Pero waay na ako sang mahimo pa. Natabo na ang hindi dapat matabo. Kung ano ang konsekwensya, batunon ko. Kag nag-share lang ako sa imo tungod gusto ko lang magpautwas. Kag tani, kabay pa nga magaserbi man nga leksyon sa imo tagpalamati ang akon istorya. First of all, Lady G, salamat sa pagsalig sang imo istorya sa Heart Stories. Honestly, daw hindi ako kabalo mag-react because you got me. Naintindihan ko ikaw. Kag hindi ako maghusga sa imo. Iti para sa akon, what you have done won't give anyone the right to judge you. Tungod nagapati ako nga you only give yourself the chance to love and be loved kuntani. Anong malain da? Sala mo na bala kay may edad ka na? Definitely no. That is not the issue here. Ang matutuod nga rason diri is may mga tao gidya nga mga manugtunto. Yes, manugtunto na si Junjun.
whatever his intention was, hindi gidya ma-justify sang kamatuoran. Committed na siya gali, kagin take advantage niya ang imo kahinaan. Wala ka sang sala, tungod naghatag ka lang sang chance sa self mo nga mangin happy. Of how life with someone else, nga you are expecting nga manindugan kuntani para sa imo. Pero wala. Kay man, hapaw ang iya intensyon sa imo. It might be lustfully intent, tawag ng laman, amo lang na ang iya kausa sa imo. And nothing more. Kay ti, wala man siya gani inobra to save you from all the shame nga ginpalukdo niya sa imo. Pagkatapos niyang nagpakasarap, iniwan kanyang luhaan sa isang kahihiyan. But what I admire the most, isang imo maturity, Lady G. Kanami lang kay you are mature enough para ma-handle ini tanan-tanan. Mahambal ko hindi madali ang inagihan mo. But then, as what you have said, you are willing to take all the consequences. And for me, that is a sign of maturity. Natuunan lang sang kadimalason. You might thought it is your perfect time for love, pero you have messed it with the wrong man. Pero keep choosing love just in case nga magpanuktok sa gihapon si Cupido sa imo tagipusoon. Pero with extra care dapat the next time around. Kung hindi na gid man, kag hindi na magtugot pa ang panahon para sa love life mo, I am sure you will still be blessed with a happier life ahead, even you're single.